Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. This time check is brought to you by Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 5 na bulan sa Agosto tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu karon nga adlaw. Karon nga adlaw paabuto naton kung ano ang mangin desisyon sang sanggunian panglunsod sa ginaproponer ni Mayor Bing Leonardia nga maumpisa ang korpyo alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Amo ining aton karon hulaton kung ano ang mangin desisyon sang kabilugan nga grupo sang sanggunian panglunsod. May pila ka mga sulat ang mga negosyante. Nag-a-appeal sila sa syudad sa Bacolod nga steady pulso lagi ta. Alas 10 tubtob, alas 4 sang kaagahon. Lantahon ta kung ano ang mangin desisyon sini ni Mayor Bing kag ang katapo sa sanggunian panglunsod. Ako ya personal nga opinyon, ako ni personal niya nga opinyon, suwestyon lang. Dapat timbang-timbango naton ang tanan. Ako nga dapat proteksyonan ta ang ikaayong lawas sa tagsa dire sa syudad sa Bacolod, batok sining makamamatay, makalalaton nga COVID-19. Pero hindi taman pag idiskwento nga at tipanon taman
ang mga negosyante gamay kag dalagko. Abot ko silingon, malambot kita sa isa ka sitwasyon, win-win solusyon kita. Nga matipan ang aton ikaayong lawas kag hindi mandihado ang mga negosyante. Kung paano tamatunan ina gilatugyan tayo na sa sangguniang panglunsod bilang representante sang pumuluyo sang siyudad sa Bacolod. Nga aman, kung pananglitan nga magbalik kita sa enhanced community quarantine kag magsira matuod ang tanan nga negosyo, ti ini hindi maayo nga klima sa siyudad sa Bacolod. Nga aman, sobra pa ini sa COVID-19 ang mangin resulta. Nga, linibo-libo ang mawad-an trabaho. Problema nga dako sa aton gobyerno, resulta gutom. So ang ako niya suwestyon, personal nga suwestyon, wala ko nagabunggo sa anuman nga mangin desisyon karon sang sanggunian paglunsod. Nga hatag lang ako sang akon sini nga opinyon. Nga kinanglan, aton timbang-timbangon. Proteksyonan ta ang aton kaugalingon kag pubuluyo batok sa COVID-19, pero proteksyonan ta man ang aton mga negosyante gamay kag dalagko man. Kay kung hindi naton ini pagtimbang-timbangon, mahimo nga mapunggan naton ang paglaptas ang COVID-19, pero ang resulta ya, kung magsira ang mga negosyo gamay kag dalagko, gutoman, unemployment kag madamo nga problema ang atubangon sang siyudad sa Bacolod. Ginapila ko na sa makatapo sang sanggunian panglunsod ang pagdesisyon. Kung ano giman ang desisyon, aton inapaga respetuhon kag tumanon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing,
maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami ng Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:44 na morning sa nagapangusina. Mayo nga rekomendasyon para sa inyo. Standard Time las 6:46. Ari pagid. Task Force Disiplina. Siling ni Vice Mayor Elced Pamilyaran, ga-monitor ako sa interview sa iya, nya laban nga nagakadakpan ko no, wala nagasoksok sang face mask o kon eksakto nga pagsoksok sini. Ang iban ko nung inibutang sa liog. Ibang butang sagkang purte ka sa lawayon. Ang Task Force Disiplina nagpapanaog sang penalidad. Kung madakpan ka nga wala ka nagausar kag hindi husto nga paggamit sang face mask, 200 ang balayran mo. Kung hindi ka taga syudad sa Bacolod, 300. O kung 8 ka oras nga community service, ining penalidad maayo man. Pero para sa akon, kung wala man gid galapas sa ordinansa kaglaye sang pungsod Pilipinas kag local government unit, dugang-dugangan tabi. Kayang 200, 300 para sa may kwarta, iya kagamay sini. Basta kutaw-kutawon nila bla ang among ordinansa. Abi dugang-dugangan ta hindi. Ang ako niya, inakon hindi maglapas ha, kag hindi kita makasuay sa pagsulundan sang penalidad nga ginatawag. Dugang-dugangan tabi, ang madakpan nga wala nagasoksok face mask kag hindi amo nga pagsoksok kada dakop 1,500. Lantaon tabi, kon pangayaw 2,000. Pero antes ini i-implementar, kinahanglan may proper dissemination, gid. Tagaan mga isa ka semana, nga panawagan sa local government unit sa tanan nga mga pamantalaan, television, radio, kag iban pa. Massive nga impormasyon. Sugod sa muni nga tal nga oras, tal nga adlaw, kung madakpan ikaw, nga wala di ka suksok face mask, kag hindi gusto nga pagsuksok, 1,500 ang imo balayran. Outright kinanglan bayaran mo. Wala utangay, wala tanan, kay kung 200 kagamay. Kabalo naman kita, tigaulo man ang pila naton ka mga utod. Iban ritubado kayo. Lantawa bla, amo na ning sitwasyon ta, ang galapas sa korpyo kag pismas, porte gyapon sa pagkadamo. Kay ginakutaw-kutaw nila ang aton ordinansa ka porte kagamay sang penalidad. Abi dako-dakuan nyo, ang 1,005 nga kada sala, sakit naman sa bulsa. Araw-araw na nga
mapasimpalad sila, nga kumadakpan ka, bayad ka 1,500, ay 1,500 is 1,500 karon nga kapigado nga panahon. Ng taon ta kung hindi sa magtadlong sok-sok sa pisma siya na. Kay kabudlay, ang ritubado, bisan no ka ritubado sa imo, kung mag-amo ni kadako, sang penalidad, sigurado gid, manumdum ka anay 20 kabises antes ka magpasaway, nga di ka magsuksok husto sang pismas ninyo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso,
diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:55 na, DTX 500. Philippine Standard Time, las 6:56. Gamonitor ako kapon niya perti kadelikados ni. Apektados ni ang mga pasyente nga nagasalig nga pagkatapos magsulod sa hospital ang balaran maiban-ibanan paagi sa PhilHealth kagkon maedad ka na natural senior citizen. Pero diri kita sa PhilHealth masyado ka delikado sang palayag nga posible mauntat ang operasyon sa tuig 2022. Tidaw, nabudlayan kitas ni. Ambak mo nga kung mabalaran ka, gasalig ka nga maiban-ibanan sa PhilHealth, di ko mapututikoy bangod sa korupsyon kag maguntat ang operasyon sa tuig 2022. Anong matabo sa aton mga kauturan? Double impact ini siya. Kung pamatian ta sa hearing, siling sang PhilHealth nagnubo ang ila koleksyon. Bangod, nagtaas ang balaran sa hospital, bangod sang madamo nga pasyente, bangod sang COVID-19. Given pa na. Ang pinakalain gid, amo ang ginaligar korupsyon sa sulod sang PhilHealth. Iniya sobra pa ni sa double impact. Lubo ng koleksyon, damo balayran, sudlan sang korupsyon, hindi maintindihan. Ang maigo sining ordinaryo nga tao. Ini naman iya ang chief, ang hipis ang PhilHealth Insurance Corporation nga si Ricardo Morales. Daw hindi pa saya magaling sa pwesto. Ang malain kay perti kabakod sang ebidensya. Kung pamatian tang hearing, siling ni Senador Grace Poe, niya daw kabakod kayo sang ebidensya. Batok sini kay Ricardo Morales nga ginaproteksyonan niya ang korap nga mga opisyal sa PhilHealth. Porti ni. Ang buot silingon, daw siya paya ang nagahingapin sa mga korap nga opisyal sa PhilHealth. Ini siya appointed ni Presidente Rodrigo Duterte sa tong 2019. Ang pinakabakod pagid, kung nag-resign to, ang opisyal sang anti-fraud sa mong PhilHealth, dumdum ka mo to kay
Torsen Montes ket blato. Siling nag-resign ko kay daw gamito nila ko. Siling ni Ricardo Morales niya, abi idiyahin na ang ginaligar overprice sa COVID-19 nga mga tiskets kag iban pa. Nyat hindi ko ya. Daw pilito nila ko, nag-resign ko. Di karon, ini si Morales, daw hindi pa ya maghalin sa pwesto ya. Ambot ko na no, iyang reaksyon siya ni Presidente Rodrigo Duterte, kaya siya nagbutang siya sa pwesto. Amo niyang pinakadelikado. Matabo gani nga mapututikoy ang PhilHealth disgrasya si Juan de la Cruz. Ang ginasaliganta nga makaiban-iban sa aton balaran na disgrasya pa kon matuod ang aligasyon nga porting korupsyon sa sulod sa ngamong ahensya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna Las 7. Ang Federal Lending Corporation kag Metropolitan Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon.
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo